Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Katorse tanan ka mga empleyado sa Bacoolod Public Information Office kag 5 ka mga security ni Bacoolod City Mayor Evelio Lunardia nagpositibo sa COVID-19. Mayor Bing nagnegatibo sa swab test. Ma-report si Nico Delfin. Temporaryo nga sirado ang Public Information Office sa Bacolod City Government Center matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang 14 sa 20 ka mga empleyado. Yara na sa isolation facility ang mga empleyado nga lunsay asymptomatic o kung wala sa may ginabatsyag nga sintomas sang COVID-19. Sa Agosto 13, natala na liwat nga magabukas ang opisina matapos ang disinfection. They are all in isolation right now. Pati ang mga photographers sa video. Nagnegatibo naman ang resulta ng swab test ni Mayor Evelio Lunardia pero may 5 sa mga security personnel ng alkalde ang nagpositibo sa COVID-19. Silang napaidalom naman sa isolation makaligad ng contact tracing. Isolated na sila and they are mostly vaccinated naman sila. In fact, ang sa PIO, 19 out of 20 vaccinated man. So they are all asymptomatic but they still need to be isolated. Samtang ginpahayag maniang nga nagapabilin nga wala sang na-record nga COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Ginpaidalom sa Department of Health ang syudad sa Alert Level 3 nga nagakasayran nga nagsaka ang COVID-19 cases kag nagsaka man ang healthcare capacity utilization. Pero suno kay ang padayon ng pagnubo sang kaso sang COVID, humalin sang nagligad nga semana kag yara sa masobra 40% ang hospital utilization sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.